balik. Pasensya lang kay nagkaroon kami sa technical glitch. That's why nag-change kami sa amon nga location. Kay tungod ka kahina sa internet subong, but we are trying our best nga matapuso nato ini part 2 ang aton nga kapi kag balita sa subong nga aga. Yes, madamo pa sa mga accomplishments sa atong kapulisan. Kag madamo kami pa sa informasyon nga gusto idulong sa inyo. That's why we have to go back on air para sa aton nga programa Kape kag Balita, no? Kag ginaginapan namon madamo sa accomplishments sa atong kapulisan. May ara duha ka mga police operations against illegal drugs nga successful dira sa istansya, kag ang isa dira sa Haniway, kag ang isa dira sa Haniway kasubugin naton nga nagresulta sa kamatayon sa isa naton ka biktima din, isa ka suspitsado nga nagbato sa aton mga kapulisan. Kag may ara man kita nga nadakpan nga duha ka mga grupo nga nagpamulang kahapon nga adlaw dira sa Leon kag sa Haniway. Kag pinamalang kagina 24 ka mga wanted persons ang nadakpan sa atong kapulisan in the third day sa ginapatigayon naton nga Birada Semana. Yan. So kagina nagagilaw na naton dire kag siguro continue na lang naton isa sa mga nadakpan tungod sa illegal nga pamulang kahapon or sa isa ka tawag ni illegal nga pasugal ining si Edile Felisario, 30 anyos, kasado pag residente sa Barangay Kulasi, Ahoy, Iloilo, nga nanginuwanted siya tungod sa kaso nga illegal gambling. Yes, sa bahin naman ni Lucena may nadakpan sang violation sang PD 1865. Ang ini si Benito Gallego Emiliama, 55 anyos ang edad, nga taga Barangay Pasil, New Lucena, Iloilo. Siyempre, congratulations kay Police Lieutenant Feliz Dioso. Ma'am, congratulations. Si Ma'am Feliz Dioso, isa sa mga babae at chico policeman nga very performing gig. Yes. No, pareho sa kay Ma'am Rowena sa Bartak Nuevo. Hindi mga babae natin, mga chico police, hindi kaya magpaperde sa mga kalalakihan when it comes to accomplishment sa kampanya sa aton nga kapulisan. Ini natakpan nila sa ining bote-bote nga gasolina nga baligya na. Actually, series of operations na kahapon, Yes. kag madamo ang nadakpan sa Banwasang ni Lucena. No? Oh. Again, sa atong mga pumuluyo, ginaremind ginamon kamo nga bawal ang ining klaseng negosyo ang magbaligya sa tingi-tingi nga gasolina. Kag of course, sa ako nga Banwa, sa Saraga, congratulations nila kay Police Lieutenant Johnny Arnad, sa pagpanguna sa sining pagdakop sa isa ka wanted person dira sa Barangay Malunang, Iloilo, kag ini siya nagapatubang sa kaso nga attempted murder ining si Renel Octaviano. No? Congratulations sa aton nga Saraga PNP. Saludo ako kay Police Lieutenant Johnny Arnad sa pagpatigayon sa sining operation. Samtang dito naman sa Mina MPS, syempre ang akop dira si Police Lieutenant Gina Fernandez, classmate ko na siya, Sir Francis. Babae. Sa pagdadakop sining I think ni siya top 2 most wanted person sa top 2. Wow, joint operation ini siya, sir. Kanday Police Captain Jansen Tiglaw. Kag RIU 6. Regional Intelligence Unit 6. Yeah, kag Police Major Geraldson Rivera. Yes, sir. Congratulations. Classmate, congratulations, me. Congratulations sa inyo. Kag of course sa Pavia Municipal Police Station sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Jojo Tabalo, congratulations gate sa pagsipat ninyo man sa isa naman ka salakyan nga nagakarga sa quarry materials nga wala sa nagakaigo nga permit, no? Congratulations gate. Again, we will repeat it for the second twice. Sa tanan ng mga quarry operators, kabalo ka mo sa requirements sa aton layi, sa aton probinsya, sa pagtransport sa sining mga materialis. Please comply it before nyo padalagaan ang inyong mga salakyan, kaya nagkakahulan man diri ang inyong mga drivers. Sa mga drivers naton, sa mga sining mga quarry materials nini, sa salakyan nga nagkakarga sa quarry materials, hindi man lang pagpadalagan sa salakyan ang inyong trabaho. You also have to check kung balang inyo binakarga ng mga barasang bato, may nagkakaigo nga permit o kondisensya para hindi man kamuya mahulaan. Yes, tama. Kaya ilasin ang sweldo ni ma'am sa mga drivers gani
actually below minimum ni. Oh. No? Kag dasumulan pa sila because naglapan sila. So sa atong mga drivers sa sining mga truck nga gina-hire sa nga quarry operators, check also kung wala balido ang mga materyales nga inyo nga ginadala. Yes. Sa bahay naman sa Haniway MPS, congratulations sa inyo mga operasyon. Violations ng 1602 or as amended by Republic Act 9287, joint element isa sir. Sang aton nga ipopisog. Siyempre sa pagpanguna ni Police Captain Francis Fortunado. Sir, congratulations. Bulang naman. Pag ni, under the supervision siyempre, ni Police Lieutenant Colonel Hervenson Moyo. Kag sang Chief of Police nila sa Haniway MPS, nga si Police Major Elizar Clemancosa. Sir, congratulations. Ang sa tanan nga personnel nila sa Haniway MPS. Good job. Yes, kaya congratulate pa nato. Kita pasalamatan din nato ang mga pumuluyo nga padayon sa pagsuporta sa aton nga kampanya kontra armas.hang, no? Yes. Tungod sa Sara EPS Mampingping, may isa naman dito kita kapumuluyo nga nag-surrender sa iyang Calibre 45, no? Na formerly licensed, pero madugay na natin yung nga wala nila na renew ang lisensya sa selling firearms. Kaki-surrender niya ni sa Sara Municipal Police Station. Thank you so much kids sa aton nga kapamilya, no? Sa aton dira nga pumuluyo dira sa Paranuasan Sara sa sining pag-surrender mo sa imong loose firearms. Yes. This is a good decision, wise decision na ginimo. Because sa ating mga pumuluyo, nga may ginahutan ng mga loose firearms, ang pangabay is isurrender nyo na. Or i-deposito nyo kung kamo nagplano pa nga ini siya i-renew ang iyang lisensya. Yes. So sa bahay naman sa Kalinog, syempre joint element ini siya sang Badyangan NPS. Congratulations sa pagkadakop sang aton nga suspetsado nga si Ranilo Lastimoso alias Ranibo. Pangalan pa sang bana ko ni Sir. 39 anyos ang edad. Nga taga-barangay Manalipay, Kalinog, Iloilo. Siyempre, congratulations kay Police Lieutenant George Linantod, kag Police Lieutenant Maria Doreen Losaria, babae naman isang police woman naman. Congratulations, moms and sirs. Yes, ang iyagaw naman, Municipal Police Station, kita pasalamatan ginamon kamuda sa mapag-gross niyo mga kampanya Batok Armas Nithang, no? Nga nagresulta naman sa pag-surrender sa isa natin na pumuluyo sa iyang Uzi. Uzi high-powered, Uzi, isa kayo nga Uzi machine pistol, kag ini siya kagahapon i-surrender because loose na or wala na na-renew ang iyang firearm. Ang kanami din kay ini siya former PNP member, retired na police officer nga kauna nagapossess sa firearm with license pero after some time na expired na. So he opted to surrender ining iyang loose firearms na. Kung sa bagay sa ating mga former PNP members or former military or former members ng uniform service, kung ara mo nga firearms nga mo, do para sa akong impractical naman nga hagad yung nahupot, no? I suggest nga ano na siya, i-surrender or i-deposit sa ating mga kapulisan, okay? Para hindi ka mo mga subject sa search warrant. Yes. So, sir, bago natin padayon, i-shout out na itong mga bisita. Si Mercy Evangelista Saturno, have a blessed and safe morning and moms and God bless. Panag na si Ma'am Mercy natin. Yes, oo. Kag si Marialino Con Gabriela, nagabalik naman si Ma'am. Good morning po sir, stay safe and good health po. God bless. Watching from Makati City. Yes. Makati City, halo-halo ka mo dira because I do believe nga ang NCR bubble, NCR bubble, nagapadayon mo dyan na pagsaka dira sa aton nga COVID positive ng mga cases. Kani halo-halong kay. As always, we remind you to always observe mga basic health protocols. Kaya isa nila is ang pag-inuman, aside from the health protocols, maintain natin ang healthy lifestyle. Ang imong planking mampingping dapat i-share mo na planking kag other form of exercises na kung sabihin makabulig, strengthen sa aton nga immunity. Yes. Siyempre mag-inuman ka mo sa vitamin C or vitamins nila. Kaya I think it's very important din from time to time nag-inom kita sa mainit na tubig kag nag-steam kita kada hapon. Yes. Baga ni Papa sa nag-video call sa akon kay nana niya may allergy ako. Hambal niya kaong kaluya, doong kaluya. Medyo mamakahang mga bagay kaya we resort to to what is available sa ating surroundings. Yung mga natural herbs, mga herbs
mga herbal nga makamulig kit tap na sa mga viruses o mga bacteria sa atong palibot ha. Pero wala na sa may makabaylo pa dira sa pag of course sa pag observe sa mga basic health protocols. Stay at home. Kung wala man lang kamo importante nga ginaura or transactions sa kuha sa inyo panimalay. Okay? Yes, okay. Sa atong pagpadayon, syempre, congratulations. Dili sa San Joaquin MPS, joint element naman ini siya sa gihapon, sang RID6. Syempre sa pagpanguna ni Police Captain Kavlid Sanchez under the supervision ni Police Lieutenant Colonel Jason Capoy. Sir, congratulations. Pag syempre, ang OIC Direct, classmate ko na naman, si Police Lieutenant Junicio Estacio sa pagkadakop sang top 8 sang Carles MPS. So, congratulations. Ini siya nga persona, amo si Jobart Cantera, 50 anyos ang edad. Alright? Sa atong mga pumuloyo, nga kung gusto niyo makasupport sa atong mga kapulisan para madakpan ini mga top 1 to top 10 most wanted persons sa inyo respective na munisipalidad, please makikamot ka mo. Check ninyo ang warrant of arrest dito sa stasyon. Kaya base ito pagbalay ninyo, amo na ang ginapangita sa ating kapulisan. Yes, sa sulito na namon, kung may bago gani nga personalidad o bago nga itsura sa lugar ninyo, i-report sa atong mga barangay official. Kung malayo sa inyong police station, pwede gid ang malapit nga barangay official pamakot ka or kagawad may ara pala dito bago nag-start. Makaisa ko na ni palihog abili ka. Tama wala na. Yes. Basic lang, simple lang ang mga impormasyon, dako na siya nga bulig. Malay mo isa na siya gali ka persona nga wanted gali sa atong batas, o di ba? So dako na siya nga bagay, pasalamatan gina namon. Sa liwat ginasulit namon, we are nothing kung wala kamo nga nagahatag sa impormasyon sa amon. And we are thankful sa atong mga pumuluyo nga because of the information na gina-provide nila sa atong kapulisan, especially sa atong mga membro sa Barangay Intelligence Network, sa atong mga Barangay Peace Action Teams nga naga-cooperate kit, nga nagapadayon sa paghatag sa information sa atong kapulisan. Thank you so much kit. Kay inita na nagresulta na subong sa mga positibo nga police operations nga ginhiwat sa atong mga kapulisan sa inyong mga area of responsibilities. Siyempre, pagasundan man ina ni San Enrique. Naman na siya area supervisor ko na sa crowd. Kaya siyempre, congratulations kay Police Major Jelvin Balde Barona, kag sa iya deputy dira, nga si Police Lieutenant Apaitan. Yeah, sa pagkadakop, diri kay Alex Solivio Laguting. Wow, 26 anyos pa lang ni siya for violation of PD 1602. Congratulations sa San Enrique personnel dira. Kaya sa atong mga tumalanaw, dahil sa kapikag balita nga nagapuyo or nagaubra sa ibang pungsod, hindi na siya imposible nga makabuli ka mo sa paghatag sa information. Sigurado kami nga may mga pamilya kamo diri sa Iloilo, no? Nga pwede niyo makontak kag ma-remind sila nga maging aligmaton sa ilang mga palibot. So, I hope ang tanan natin nga mga followers diri kag tumalanaw sa kapikag balita, may ara na kamo sa mga hotline numbers sa inyong respective nga police, nga inyong police no, sa inyong banwa. Kung wala pa, PM nyo lang kami, tagaan namon kamo sa mga hotline numbers. Ang hotline numbers natin for public information dissemination para everyone could immediately contact our police the moment may ara kamo gusto i-report o may ara kamo may impormasyon na gusto ihatag para mabuligan man nga matuman sa atong kapulisan ang ilang mandato nga ipatuman ang mga lahi. Yes, congratulations. Siyempre pagkasundan pagkitinan ni Pasig City. Grabe sir, tamaan gid niya ka aktibong classmate ko iniyo si Lieutenant Roger Panila. Classmate man ni sir? Hindi. Kaupat siya muna sa region. Sa region, pero kami makakross sa amon nga landas, sa amon nga dala ni Sir Panida when we were still sa region. Kaga, talking of Pasig City, Mapinting, kahapon na silyuhan ang partnership sa Pro 6 Development Cooperative, no? Ang kooperatiba sa mga kapulisan diri sa Region 6. Nakasulogin ng tumo. Yes, kagahapon as I said, nasilyuhan ang partnership sa Pro 6 Development Cooperative, ang kooperatiba sa mga kapulisan diri sa Region 6 kag sang Pasenco, no? Ang Pasig City Employee Multipurpose Cooperative, no? Sa isa kadako nga venture na sa ato mga kapulisan diri
If you need financial support, kung kinailangan ninyo sa mga capitals para sa inyong mga negosyo, pwede ka mo kapamembro sa ating Process Development Cooperative. Patunay is our own. Kag salamat kay Sir Arthur sa Pasig City, kag of course kay Mama sa Armada, ang chairperson, kag ang si Sir Arthur yung manager, kag si Ma'am Armada ang president or chairperson sa board of directors, kag ang the rest of the board no kahapon sa among nga meeting naging successful gid para sa sining joint venture. Salamat gid Pasig City sa suporta sa inyo kapulisan. Yes, syempre hindi man magpaulihi si Uton MPS. Sa joint operation naman ni siya sa Uton MPS kag sa first IPNFC sang Iloilo. Yes, ang pagkadakop sini kay Reggie Hostado, i-aclaring 31 anyos ang edad, nga taga Barangay Buray, Uton, Iloilo, for violation ni sa RA 7610. 7610 meaning abuso sa kabataan. Yes. No? So kita nga mga kapulisan diri sa Iloilo, dako man ang atong pagtutok sa sinatong kampanya, our Women and Children Protection Desk ng mga personnel are not also lying low sa ilang nga mga aktibidades sa ilang information drive para nga maedukar ang atong mga pumuluyo diri as regards to laws nga nagaprotekta sa atong kabataan. We have to protect our children. Kag sa mga kabataan man, kung kamo gani ginagayahan sa inyong mga katigulangan, especially sa inyong mga ginikanan, palihog, show respect, kag show support man, magpamati. Because wala sa ginikanan nga hindi mangakit sa kabataan nila for no reason. Yes. Ang mga ginikanan usually nagaka-irritar sa mga kabataan nga despite sa paghiya, no, sa pag-advise, pagpaathag, no, padayon ka mo sa pagkontra sa sinikagustuhan sa inyong ginikanan, nga malikaw ka mo sa disgrasya. Yes, tama. Actually, Sir Francis, pagpuli ko sa legal nga Friday, nag-agi ako, nag-inspection sa Dueñas. May nalabayan ako nga bata, siguro sa edad 9 or 10. Nagpundo gidaya ako sa lata, kag-inul down ko. Hambal, ka nag-drive ng motor? Oo. O diba? Ang motor gani, hambal ko, pag uli na dito sa inyo din, dapat inyong balay. Gali kay maliko lang man siya. Miskan maliko, please lang, ginikanan. Para kung gusto nyo iti-disgrasya inyong kabataan, dira, hindi nyo sila pagpa-drive-on. Kay may ara tama nga edad para pa-drive-on nato ng aton nga kabataan. Okay? Kaya siyempre sa kabataan, idugang ko lang, iniba lang kung tuduan kamo sa ginikanan ninyo sa mga ulubram sa sulod balay. Bawa pasalamatan nyo ina. Kay ako duha kami sang bana ko gani, may trabaho. Ginatuduan ko na yung bata ko, basic, pagbugta, matinlo sang ilang higdaan. Sang pagpanili sa balay, hugas plato, pagkatapos kaon. Pagkatapos sa mga ulubram sa sulod balay or household chores naton, pwede na kamo kahampang. Hindi nga, porkit intudloan ka mo na hugas pinggan, manglaba, abuso, hindi. Mas kami nalipayon yung mga kapulisan ninyo kung ang mga kabataan ninyo pinadisiplina ninyo sa insakto. Paagi sa pagtudlo sa mga ulubram sa sulod balay. Correct. Nga para hindi sila ma-indulge pala sir sa mga bisyo, tagaan natin sila sang responsibilidad niya Ibutang kumbaga mag-program na nila sa ilamay nga ina sila responsibilidad ko tapuson ko anay ina pag ko na magampang. Amo na bala? Meaning we should instill the culture of discipline sa ating respective homes. Ang paggamit sa gadget, no, sa atong mga sumulunod din sa kapikag balita, dapat may disiplina. Sa atong mga kabataan, lain niya ang disiplina na impose ng ikanan. Like in my case, hindi niya pwede magamit sa bata ko ang rason nga si daddy gani pero hindi man nakakapot cellphone. What I mean is I always explain to my daughter nga apparently si daddy kasi kapot cellphone. Being a spokesperson sa province, I have to be updated sa mga balita na ginapadala natin from time to time. Kag may trabaho kita nga dapat tutukan, no? Because any time of the day and night, may instruction nga ginapadala ang ating provincial director and we have to be prompt in acting on those instructions, no? Pero sa mga kabataan, please discipline yourself, no? Ang pag-inimang pingpingkina, ang pag-participate sa ginatawag ng mga household chores, hindi na siya kuon nga abuso sa kabataan. In fact, through household chores, in participating in this particular activity, it creates in you the sense of creativity, the sense of responsibility. Kaya nag-develop na siya without you knowing it, nag-develop na sa inyong skill on problem solving. Yes. Ayan. Nakita mo mga kabataan sila na kagamay pagkita sa sense of responsibility
manging street march sila ya. Mm. Hindi man sila outstanding students Yes. sa eskwelahan, but kabalo ka gidya kung ikaw ginikanan nga kung madula ka na sa kalibutan, your daughter, your sons will be able to survive life. Yes, tama ginaya. Taga ano na lang like ano bala life skills tuduan naton kabataan. Alright, sa aton pagpadayon sa mga accomplishment, baw nakadakop naman ini si Kabatuan MPS. Congratulations top 8 pagid sir. Sa pagkadakop sini kay Rinel Continente E. Comida nga taga barangay Salakay, Kabatuan, Iloilo. Wow! Congratulations nila syempre sa pagpanguna sang ilang OICC Police Captain Miles Geron. Aha. Kagini siya may kaso ano ma'am? Anong kaso niya sini? Okay, ang kaso niya sini may criminal case number Homicide. 214-826 homicide. Joint operation ni Police Lieutenant Colonel dila sa IPMFC Med. Si Sir Med. Sa atong dira nga mga taga Lambuna o PNP, thank you for watching. Kag please don't forget to share this video para ma-inform naton yung mga kumuloy din sa probinsya sa Iloilo kag dira sa Banwa sa Lambuna, no? Kag ini bala mga ano no, mga accomplishment kung sa kadamuon sa accomplishment during Vera Semana na feel ko gid nga ang atong mga kapulisan dira sa station nga level tamang ikakoy. Kag nga sa atong mga tumalan-aw diri nga may birada si Mana ang Iloilo Police Provincial Office. Yes. Because ang ining pag-establishar, ining pag-monitor kag pag zero in sa mga whereabouts sa mga wanted persons, hindi na siya maobra in one day. Grabe nga follow up, grabe nga validate sa information para hindi man kita mabalikan sa kaso, no? Because we have to be sure as regards to our police operations. Ang gani nga kagina sa reaction ko bala sa nagakomentar, nagaaligar nga may mga irregularidad sa mga police operations, I challenge you. Contact us, execute an affidavit. Because we will assure you that we will investigate ining mga kapulisan naton nga allegedly nga inyong ginaakusar nga nagapatuman sa mga irregularidades sa police operations. Because without your complaint, we presume all our police operations to be regular. Yes. May presumptions of regularity. But again, ginambal naman kagina ang pamunuan sa Iloilo Police Provincial Office and even sa Police Regional Office 6 will never tolerate ang mga kinatawag natin irregularidad sa police operations. Yes. Very clear ang mando sa ating provincial director ni Police Colonel Gilbert Guerrero regarding that matter. Yes. Kaya syempre ni atong birada si Mana, ano ni siya iya programa ini siya sa atong regional office nga tanan. Minagani kung hindi ka mo di madakpan sa Iloilo province, pwede madakpan ka mo sa iban nga probinsya diri sa Region 6. And this is not only true. Yes. There is a Police Regional Office 6 or sa Iloilo Police Provincial Office. Ito rin this is also being encouragement sa mga kababayan natin saan man kayo sa sulok ng bansa, no? The moment na yung kapulisan natin mayroong ginagawang irregularidad, you are encouraged to report it. Yes. At mas mabuti kapag panindigan ninyo, execute an affidavit if you are certain with the information na meron kayo tungkol sa irregularity na ito. Okay? So, thank you so much guys sa aton nga mga pumuluyo ka padahil sa pagsuporta sa aton mga operations sa station nga level and even sa operational sa province nga level. Yes, alright. Kag syempre sa bahay naman sa Kahoy MPS, congratulations sa pagkadakop sa isa ka wanted person nga si Ronnie Aquino E. Pagayunan, 42 anyos, nga taga Barangay Kulasi, Ahoy. Sa sala niya nga PD16 Auto, manisugal na naman eh. O, maayo lang, nadakpa na siya, no? Kaga, ano ba lang mag-set as an example, ini, kung nadakpan ka mo sa amon kapulisan, ginafailan ka mo kaso, sorry. Kasi, kung ano ba, ipadayon niya ini mga illegal nga mga ulo brown nga ini, magadamo kung magadamo ini. Yes. Kagbayay tinid ka balita, just 8 o'clock this morning, 8 o'clock this morning, ang aton nga Lemery MPS sa pagpanguna ni Police Captain Edwin Bilarmino. Wow. Isa naman sa pumuloy sa Lemery ang nadakpan tungod sa nagahupot ini siya sa isa ka homemade nga 12-gauge shotgun. May search warrant batok kay Silwin Isidro, 37 anyos, soltero, kag residente sa barangay San Diego, Lemery, Iloilo. Naging positive ang search warrant nga implementar sa aton kapulisan sa Lemery. Congratulations guys sa Lemery PS
sa pagpangunan ni Police Captain Edwin Villarmino. Amo na ginambalang kang gina sa inyo. If the moment you don't deposit, Yes. you don't hit our Surrender. advice na isurrender ang inyong mga loose firearms, amo ni matapos sa inyo. Mm. Search warrant, kag kung kamo makasawan, dako nga huol sa inyong Yes. mga buhi. Diba? Pang maapektuhan pang pamilya ninyo. Yes, tama gid. Okay? Ay nyo tayo nagwaan, kung nagpalagyo ka mo, wanted person na kamo dayon na. Correct. So, siyempre, pagadakpon ka mo. Siyempre, sa pagpadayon naton, si San Enrique, congratulations liwat. Sa pagkadakop, sini kay Renante Dayot. Wow! May ara ni siya nga recommended sa sala nga violation of PD 1602 na maliwat. Kaya na mainit na balita, just this moment, nakabato naman kita sa text message halin sa aton nga Sara MPS. Sa aton Sara MPS na congratulations gid Yes. sa pagkadakop ni naman sa isang wanted person nga nagapakatuma sa kaso nga reckless imprudence no resulting to physical injuries no. Laban-laban ni siya ano ni may kalitanan sa ano naman aksidente sa dalan. So nadakpan si Ariel Villarreal, 47 anyos, kasado nga residente sa Barangay Tali, Sara, Iloilo. Tungkol sa sining warrant of arrest nga issue ni Honorable Gonzalo Espina sa 3rd MCTC Sara Ahoy, Limerick, Iloilo. No, congratulations sa aton nga Sara Municipal Police Station sa sining accomplishments. Siyempre, pagkasundan nila ni Kabatuan NPS, pagkadakop na naman sa isa ka wanted person nga si Jimmy Mercurio, nga taga Barangay Inaka, Kabatuan, Iloilo. Yes. Congratulations kay Sir Miles, Police Captain Miles Jeron, kag sa tanan nga personnel din sa Kabatuan NPS. Kagila sa alas 7 sang kaaga sa subong adlaw, alas 7 kagila sang aga dakop sa limod dyan si Genevieve Amoto, 29 anyos, kasado kang residente sa Barangay Leon, Aliko, alimod dyan Iloilo, tungkol pa sa kaso ng qualified theft, no? Na may warrant of arrest, ginhulog ni Judge Virgilio Macaraig sa Branch 37 sa National Capital Region, Manila, no? Kang Mayo 6, 2014 pa niya ang kaso, kagin na ano siya, ginulog, kag may bail ini siya nga 42,000 pesos din. No? So, congratulations sa aton alimod dyan EPS sa inyo pagkadakop sa sining isa ka wanted person. Yes, isa naman ka wanted person na nadakpan sa Balasan sa persona nga si Patricio Bangalisan. Wow! For violation of Section 12 of RA 9165. So, madamo sa ato, no? 24 ni sila, kaga subong may ginambal matagani, may report kita nga tatlo man ka another wanted person. Just this morning, no? 20 city na. Kasi sigurado ako, before lunchtime or after lunchtime, may damo naman sa mga nag-abot yung balita regarding sa pag-aristo sa mga wanted persons nato, no? Sa ato mga pumuluyo, nga kung nabalaan ninyo, may ara ka mong warrant of arrest or ginakusa ka mo sa kung sino man dira, please report na sa ating police station. May arang insidente sa Iloilo City Police Office. Nagkuha sa ilang sa ilang what you call this? Police clearance. Subong abi may kita tinatawag na National Police Clearance, no? So online na siya. Whatever record may ara ka, mag-a-appear sa aton police clearance na system, no? Nadakpan siya, dugay na mga kaso, kaga nalit siya na mismo na lipat na, no? Pero ang aton yung police clearance sa aton records hindi malipat sa mga kaso nga ginahulog batok sa inyo. Ganun sa aton pumuluyo, check from time to time sa aton police station kung bala ka mo may arak ng mga warrant of arrest. Hindi na kamulat nga ang inyo mga police pa magkadto kag baloktot sa inyong balay para magamaga, may kaso ka o sir may kaso ka, no? It is nice because that will be proactive. The moment na early mo pa pimpin, di ba? Early pa nila ginatubang ang kaso or panumbukan batok sa ila, mas early nga matapos ang ilang worry, anxiety. Yes. So, kung ginambal ninyo nga wala ka mo sang sala, pamatugi, ayaw magpalagyo. Matuba nga, kung hindi ka man kasarang magbayad ng bugado, may haraman kita kang pao. Tagaan ka man sa gobyerno. Yes, kaga salamat guys sa inyong padayon yung pagsuporta, kaga ginakongratulate man ang ating mga kapulisan sa 137 ka mga random checkpoint na ipatuman kahapon. Padayon ang ating checkpoint, no, random checkpoint because isa ni siya mga ginakabig mo natin ng best practice ang PNP agad na ma-prevent ang mga kriminalidad. Yes. Sir, ako nang sir, ako, isa marita lang sir, kay nalipay, kito ko sining 24, wala, kag sa tatlo magindugang mo, 20 city, ang kahapon nga, nadakpan,
ika-27 subong nga adlaw. Kagwas mi ara pag kami bago nga ano sa inyo ipagadalon. Syempre ining nadakpan gani naton kahapon ang most wanted person apat. Si San Joaquin, Cabatuan, Mina, kag San Dionisio. Kaya sa other most wanted person, Yes. meaning wala sila na sa top 10 pero may mga kaso sila. Yes. Ang Igbaras, Uton, Saraga, Gawan, Cabatuan, Kalinog, Duay Kabilog, Lambunaw, Pututan, Duay Kabilog ang wanted person, Crotac Nuevo, Pasig City, tatlo gid, Bakas, Pasig City ba? San Enrique, tatlo man, hindi Hindi mo mapaperde. mapaperde. Ahoy, Dua, kag of course sa Palasay. Yes, so congratulations once again. Ano gid very proud gid ako yung Ilonggo Caps na ako. Yes, kaniwasin na sa mga wanted person na dapat kahapon, update sa inyo sa babae bakang project naton. Yes. Kahapon nag-underwent na sa ginatawag nga focus group discussion ang mga stakeholders sa babae bakang project being part sa aton nga application to be confirmed o to be conferred as best practice na ang babae bangon sa Iloilo Police Provincial Office. Ang babae bangon project, tatlo kabilog ang iya tinutuyo dira, no? Isa ang pag-eduk para sa atong mga kababaihan, at uli kababaihan, basta atong pumuluyo regarding sa kinamatarong sa atong mga kababaihan, ikaduha ang pag-enforce sa mga layi. Enforce, agad nga maprotektahan ang atong mga kababaihan against sa mga abuses na ginahimo sa mga ila partners sa kabuhi. When you talk of partners, hindi lamang partner nga lalaki, may alam kung saan atong mga babae nga kauturan, may partner nga babae. Yes. But again, ini mga partner nga babae na nagabuso sa ilang partner nga babae man will not be spared from our campaign. And third, of course, inaginatawag na empowerment. Madamo sa mga livelihood training projects na gina-implementar ang Babae Bangon Project in partnership man sa mga local government units agod nga matagaan sa oportunidad ini mga babae nga biktima sa abuso or mga babae in difficult situations agod man makatindog sa ila kagalingon ng mga tiil, no? So that we will stop the vicious cycle of domestic violence because ang mga babae naton very dependent when it comes to financial matters sa ilang mga partners. Yes. So kahapon gani kasadya no pagganamit lang gid sang resulta sa amon nga focus sa group discussion. So syempre aton man nga i-shout out si Narciso Peralta watching from EOD K9 Pico, Cavite. Oh, Sir, kamusta salamat kayo dyan? po. Salamat sa panonood. How we wish we could Yes. speak Tagalog sa Opo. programa ito para mas marami pa yung makaintindi. Opo. But again, sa lahat ng mga nanonood, no, siguro hindi nyo man maintindihan kung ano yung Opo. masasabi namin. But again, you will understand the message bakit ginagawa namin ito araw-araw. No? So ang Kape at Balita, regularly 9 o'clock to 10 o'clock, pero kanina medyo na-delay kami because of the technical difficulties. Yes. Nagkaroon ng medyo problema sa internet. In fact, this is already part 2 because in the middle of the first part ng Kape at Balita, nagkaroon ng technical problem. Glitch. So again, despite na mga challenges ito,